Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pagulong dinalan sa mga balita lokal, pida kay liwat activate sang probinsya. Councilor Puentevilla nagapati ang kinahanglan na magpatigayon sa tempranong kampanya batok sa monkeypox virus. Sa balita nasyonal, utang sang Pilipinas nagdangat na sa 12.79 trilyones pesos. DOH nagakabalaka sa posible liwat magdamo ang ma-admit sa hospital bangod sa COVID-19. Sa balita international, tensyon sa Taiwan nagalala na. Sa balita sa sport, Jimwell Pacquiao daog naman sa pinakabagong amateur fight sa California. Balita entertainment, veteranang aktres nga si Cherry Hill nagtaliwa na. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang mga kamatuoran hanungod sa human organs. Maayong aga Bacolod, mga aga balugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Sabado, Agosto 6, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabato. Kag-action Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Last stress kay nasa kagahon ang low pressure area nakita nini sa 140 kilometros na minhan na katundan sang Dagupan City sa Pangasinan. Ang southwest monsoon ukon habagat na ang nag-apekto karon sa southern Luzon kag Visayas. Samtang ang western Visayas lakip na ang probinsya sang Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod ang mangin magalumon ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang LPA kag southwest monsoon. Ang mahinay naman tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan na bagat na nakatunda na mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ng pagdapya sang balud. Samtang adlaw na butlak la 5:37 kaina, magatunod naman la 6:10 karon sa gabi. Ang temperatura yara sa 25 degrees Celsius tubtob sa 30 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Yes, good morning na mga ka-aksyon, happy Saturday, happy weekend mga ka-aksyon. Sabado kitang adlaw, Agosto 6. Tiyempo muerto kuno subong bulan. Pero kita yan nagapati, kita gyapon nga ang tanan ang atong papagabuhi yara na sa atong pagpaninguha. Ha? So bisan nano pa da nga tiyempo, nano pang muerto da. Basta kapalinguha lang kita ya, makatibawas kita sa aton sini nga kapigaduhon. Okay? Okay? Good morning, Action Boy. Kag sa mga ka-action tang nagaupod sa aton subong nga aga. Happy Saturday! Yes, happy Saturday. And yes, correct na. Ano? Red na red ka nga ngayong araw. Of course. It's a red Saturday. Tani na gano'n ka-action boy, nag-white kabayo, pero kasuli ay ta. Ayos to, no? Tiway ka man nag-inform nga daan. Gani. Kaya doon na, mo ko blog, kay naadlawan ka na ganda. Ma-inform mo kasi mo. Iway na lang pala, how? Yung mga di na lang. So check to laban, Action Boy, nga dapat maninguwa, kita gyapon. So, positibo nga pagpaninguwa, Yes, hindi ka maninguwa nga pag-hold up. Oo, mabaliga droga. True. Kaya doon usog yan sa Iba niya ka paninguha, yung baliga drugs. True. Hindi na yan. Kauso daan sa hold upan na yung Action Boy. Ba? Ilang bilang ginabiktima nila, mga panel na bala. Panel, no? Especially may mga mga collectors. Kolektor. Man. Pero sa una Action Boy, sang kapatrol ko pa ko, madumduman ko, may nag-reklamo to sa Station 8 to that time. Kaya ang police station, para blasigad sandalan, basta una. Oo, stangob. Natangob pa, dumduman ko, nagreklamo siya, gin-hold up siya ko, no?
Tapos, dugay gadudang kapulisan, hold up me, gali. Hold up me. May amo gina take advantage bala nila, action boy, ang mga amo nga mga insidente. Gina-take advantage sila ang salig bala sa ilah na, no? Nadakpan siya, oo. kaya hold up me nga balang, kay wala ko yung cellphone mong kwarta, lang ikunot, yung cellphone niya nga iya personal arapan. dito nag-imbestiga ang kapulisan. Hindi ka daya ka lusot sa mga pulis ya, kay basta hindi insakto mo nga. Liwat-liwat ang imo nga, no? Liwat, isulio ka sa pulis, madakpan ka na ya. Correct. Ano siya mag-imog lang sagad ka na yan, hindi ka na yan mag-alang-alang. Baw, ginagagaan advice. Dupagi pa hold up eh. Ay kalay. Sige. Kay Riena Cabayaw Alinsoring, good morning sa imo. Kay Nemesia Roques, halin sa Barangay Tangub. Christine Minias Villalobos, good morning man. Kagay Andrea Amanda Jaime, ma'am, good morning sa imo. Atiya Kim Riman, teng, morning sa imo, teng. Luto na suman, pa. Alaklay. Sumag yun. Ana Sinoro, mag aga. Standby na sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:11. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, liwat nga iga-activate sa gobyerno provinsyal sa Negros Occidental ang Provincial Infectious Disease Action and Control Council agud matutukan ang preparasyon sa ginakabalakan nga monkeypox virus. Suno kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, i-suggestion niya kay Governor Bong Lacson nga magpatigayon sang sinapol sa masunod nga semana para hambalan ang advocacy, monitoring kag surveillance sa posible epekto sang monkeypox. Pagkatalakayon man kung paano ipatuman ang mga protocols ng Department of Health Regional Office 6 sa mga local government units papanaog sa mga barangay. Nagligad nga Hulyo 28, nagpositibo sa monkeypox virus sa paagi sa RT-PCR test ang isa ka 31 anyos nga Filipino nga nangabot sa Pilipinas sa Hulyo 19. Ginpaidalom sa quarantine ang napulo ka mga close contacts sa din tatlo sa mani ang kaupod sa pasyente sa isa lamang kapuluyan. Ang monkeypox, right now, I have informed the governor, man, kagaya Attorney Ray, yesterday, na we have to activate na sa aton PDAC. Focuses sa aton emerging and re-emerging diseases. So that covers all viruses and all PDAC. That is being headed by the governor. Ang kabahin sa pahayag ni Dr. Ernel Tumimbang sa Provincial Health Office. Nagapati si Councilor Claudio Calao Pantebella nga kinanglanon sa lokal nga panguluhan sa siyudad sa Bacolod ang temprano pa nga pagpatigayon sa information drive campaign batok sa monkeypox virus. Sura kay Pantebella, iniman ang nangin rason kun nga iya gindoso ang resolusyon nga nagapatuman sa among tikang bilang abanse nga inisyatibo sa siyudad. Dugang pa ni Pantebella, mas labing maayo nga temprano pa may baluan sang publiko kung ano ang ila dapat himuon kag hindi na maghatag pa sang anuman nga kumpiyansa. Suno pa sa konsehal Information and Education Campaign ang pamunuan sang sang City Health Office kay City Disaster Risk Reduction Management Office sa CDRRMO. Labot na lang sa ila nga may ara sang ining nga klase masakit nga hindi malawlagan. Kaya pa labot pa lang sa information sa ating pumuluyo butangan datong whereas closest nga kung mga masakit mo ang mga symptoms obserbaran sakit basta may mga simptomas na magsulod sa atong kalawasan. Ang kabahin sa pagpahayag ni Councilor Claudio Calao Pantebella. Ginumpisa na sa lokal nga panguluhan sa siyudad sang Bacolod ang implementasyon sang short-term solution angot sa problema sa pila ka mga lugar sa Bacolod nga masamig na baha sa tiyon nga magtupa ang mabaskog nga ulan. Sunod kay Councilor Vladimir Gonzales, Chairman sang Committee on Urban Poor, Housing and Resettlement, una na ginatrabaho sang flood control team sang CDRRMO ang pagpanghawan kag pagpanglimpyo sa lagyan sang tubig sa Barangay 14 kag plano nila nga igasunod ang Purok Carvic sa Barangay Mandalagan. Dunga man ni Gonzales, base sa ilagid himo nga assessment, kinanglanon sa CDRRMO ang nagakaigo nga tiyempo antes man matapos ang amo nga operasyon. Dako man ang pagpasalamat sang konsehal sa pagpasugot sa tag-iya sang lote nga among pag-aagyan sang waterways padulong sa Suba. Prioridad man sa karon sang konsehal ang pagpagig-angot sa matag-iya sang pribado nga malote sa iban pa nga mga lugar sa syudad nga plano igasunod sa nagapadayon nga flood control program sang syudad.
Nagalaom si Negros Occidental Governor Bong Lacson nga makabulig sa mga local legislators sa paghibalo sa nga ginakinahanglan nga estratehiya sa local governance ang ginpatigayon nga newly elected officials o NEOs and Regional Unity Summit and General Assembly 2022 sa siyudad sang Bacolod. Sa mensahe sang gobernador, iya ginpahayag nga madamo sa mga pareho niya nga local government officials ang nagapaninguha nga mapaayo pa ang panggobyerno kag makabangon sa halik kag gitugas sang pandemya. Samtang reintroduce man ni DILG 6 Regional Director Juan Jovian Inhinyero ang structure kag composition sa gobyerno pagi sa pag-revisit sa mga provisions sa 1987 Constitution kag pila pa ka mga pertinent laws pati na ang responsibilidad sa kada local government units. Sa ibang baraton nga balita lokal, gindayaw ni Gawa Secretary General Winnie Sancho ang tikang sa Social Security System nga lagson ang mga employers nga wala nagabayad sang husto sa kontribusyon sa mga empleyado o kung ang ginatawag nga SSS Run After Contributions Evaders o CONRACE. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Sancho nga ini nga tikang ang magaserbe nga proteksyon sa mga empleyado, ilabi na ang nagahatag sang kontribusyon sa SSS. Suno pa kay Sancho, ginalauman niya nga magtayuyon ang nasambit nga inisyatibo. Samtang ginapanawagan naman ni Sancho ang himuon man ini sa iban pang ahensya sang gobyerno, kaangay sang Pag-ibig, PhilHealth kag iban pa. Enhance the protection of the workers and mantikon ang imong isisitrimitan sa consistent kag kumplito. Iway ka problema pag retire mo, no? Amo dahil ang imong retirement kag ang imong monthly pension. Si Winnie Sancho sang Gawa Secretary General. Ginpahayag ni Central Negros Electric Cooperative Incorporated o Sineco Member Consumer Owner Chief Eunice Pasaylo Castillon nga nakabaton sa award ang Sineco gikan sa National Electrification Administration o NEA bilang nalakip sa AAA nga kooperatiba sa kuryente. Sa interview action hotline, ginpahayag ni Castillon nga ambot silingon sa AAA ang mga paghatag sa maayo nga serbisyo sa member consumer. Pero kay Castillo, hindi lang ini ang unang beses nga nakabaton sa nasambit nga award ang Sineco bangod sa tuig 2016 pa lamang sa umpisa nga magbaton sa ang ahensya sa mga award. Magluwas sini ginpahayag ni Castillon nga nakabaton pa sa award nga lowest residential rate for the Visayas ang Sineco. But silingon sa bugos nga Western Visayas, ang Sineco ang may pinakamadubo nga rate sa kuryente. For example, dapat amuning inyong standard, dapat kung mag-brown out, amo lang ni kadasigon, or dapat amuning inyong serbisyo sa consumer ta, dapat naka-report sa mo sang report monthly on time. Nung mga gina-advise or ginahatag ng memorandum niya, dapat nasunod nyo na. Ang kabahin sa pagpahayag ni Sineco Member Consumer Owner Chief Eunice Pasaylo Castillon. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:18. Utang sang Pilipinas nagdangat na sa 12.79 trilyones pesos. Samtang DOH nagkakabalaka sa posibleng liwat pagdamo o kung magdamo ang ma-admit sa ospital bangod sa COVID-19. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon, mag-inom sa nga DTX 500 capsules sa kada adlaw para sa imong complete management dira sa imong liver. Daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig nga taga Syudad San Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining nga promo. Alibang ba? Alibang ba? Sining ko galing. Ako lang yung mga ginasuksok. Alibang bang ka na? Of course. Ano si Kwan Protection ka? sa katugnaw. Hindi ka daw si Kwan. Sino gani ni ang daw ferry gani sa ano gani ni ay sa Kayo nga daan. sa Peter. Ano si Peter gani sino gani sa sino ganing Kwan amla? Peter Pan. Peter Pan? Oo. Si ano kaya si Tinkerbell? hindi ko lang hindi lang kay Green na yan. Green. Ano sino kaya mo ya? Si Red Butterfly. Red. Kabiri Lorna Tolentino. Hindi kasi Red Riding Hood. Pwede kayo may hood ko. Pwede. Sige. Okay. Depende kung diin tama, ano. So, kada Sabado, ako mga ka-aksyon, si Action Doro, pagkatapos ng news na mo, dahil niya lupad. Tama. I-explore ko sa world. Sa world. Kasi maka-happy ko na sa inyo balay kung makapamahaw. Mahawa niyo mo ko. Kay kapoy man lupad. True. Kasabad. Evelyn ni Pumuseno, may agad na sa imo. Kaya Maria Len Bilar Hakolbe, hindi ko ba kompleto sa akong din basta maglawig-lawig na mo. Then si Maria, pangitawan ta na. Si Go, pangitawan ta. Makikita ko na din. Lumbo? Lumbo. Sa Barangay Trinidad. Di ng Barangay Trinidad. Gani, no? Oo. Gapamatigid sila ko, no? God bless. Okay, thank you. M. Smart Leo Salcedo. Good sa morning. Tanza, Cavite. Good morning. Si Margarita Gilaran Nim, Maing Agaman. Roslyn Binaventura. Happy Saturday sa imo. Rosaleo de los Reyes sa good morning, sir. Samantha Sian Clark from Progreso, Binalbagan. Good morning. So may Banwas ang Binalbagan. Yes, oo. Wala pa naluto ang Suman Action Boy. Karon lang wala action. May para init pa na. Alas 4. Alangan mo bugtog. Ikagahon si Lola para magluto sang Suman. Dali mo lang lutuon. Of course. Sasay lang na yan. Homa Lumena. Sige, good morning dala sa imo sa Gardenville Subdivision. See you later. Sam kagtuto siyan Clark from Progreso. Sige. Sige. Remya Datuon Suson. Good morning man from San Roque, Tangub. Oy, good morning sa tanang taga Tangub dra. Kay Kagawad Imbong Jocampo, good morning. Monitor ka mo dra sa Maaw. Ate, salamat. Morning Kagawad. Malanda nga pag-monitor. Si Ray Flores Barrioga, good morning man. Araman si Mami Ems Aboso, good morning Mami Ems. Si Weng Skilly Morales, morning sa imo day, kay Abi Nat kag August dira maing aga. Yes. Stella Marie Celis, kag good morning dira sa Bago City, kag si John Dexter Celis. Iupod ko lang si Attorney Rex Celis. Yes. Kag si William Osera Celis. Kompleto? Kompleto, ikaw pa yun. Luke Juan. Luke Juan.
Eric Fernandez. Good morning. O, Siling- action bo. Sige, ano? Sige. Siling ni suon mo gabi. Ano? Nya si suon ko din. Si Mike lang di birthday Ah. gapon. Nya suon ko din. Sige, Siling ko naga-duty to niya. Balo birthday ko. Balo birthday ko. sige lang karon Duty kay sa- Lawagon ko siya on air. Suktok siya sa glitchon. May gawin palala. Charot na. Basi isokton mo sa akin, basi yung padalaan ko, blaway ko lang padalaan. Na. Sige, secret mo lang bala. Sister Noel Amar, Action Boy Ara Show. Yes, Sa may morning sa imo, Canada, migo. Good morning dala sa imo, sir. Sa Canada. Yes. Renny Boy Loke Loke. Good morning. Tsakto man, mabasa ko. Loke Loke. Ano bigla? Alam ang look. Like, a very American. Like, isang look. Oh. Siling ko. Siling ko kailangan. Standby na. Sige. Sige. Hindi ba pwedeng loke. Loke. Oo na. Standby na sa mga balita national. Organic, US FDA and Philippine beef had approved. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:27. Sa detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita nasyonal, naglambot na sa 12.79 trilyones pesos ang utang sa Pilipinas base sa ginpagawa nga datos ng Bureau of Treasury. Sa statement sa ahensya, ang debt stock ang nagsaka sa 2.4% sa bulan sang Hunyo bangod sa mga net issuances sang domestic ug external loans sa mga pagsaka panaog sa baylo sang currency. Sa kabilugan nga utang, 31.5% dre ang external loans, samtang 68.5% ang domestic borrowings. Una naging pahag ni Finance Secretary Benjamin Diokno nga hindi na kinahanglan magpangutang ang Pilipinas bangod ng amat-amat na sanyog ang ekonomiya matapos ang kaperdihan nga gindulot sa COVID-19 pandemic. Nagapati si Diokno nga bangod sa pagsanyog sa ekonomiya sa pungsod, madasig lang mabayaran sa Pilipinas ang mga utang. Sa una nga sona ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., iyagin pahayag at tuyo sini nga mapagamay ang debt to GDP ratio sa Pilipinas. Ginakabalakan sang Department of Health ang posibilidad nga pagdamos sang i-admit sa hospital bangod sa liwat nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. Suno kay DOH Officer in Charge Secretary Maria Rosario Verriere, ang datos ang base sa wala nagasaka nga records sang mga individual nga nagapa-booster shot. Dugang pa, base sa ila pagtuon, mahimo sa katapusan sang Setyembre o kon Oktubre, magasaka ang hospitalization rate. Madumduma nagligad nga semana, ginlansar sang DOH ang pinas lakas nga tuyo makahatag sang 23 milyones nga booster doses sa sulod sang isa kagatos ka adlaw ni Presidente o kon sa una nga isa kagatos ka adlaw ni Presidente Ferdinand Marcos Jr.
Target naman sang Department of Health nga magbukas ang mas madamo nga vaccination sites sa publiko sa bugos nga pungsod matapos napaslawan nga malambot ang target nga sa una nga semana sang vaccination campaign sang bagong administrasyon. Ginlansar sang DOH ang kampanya nga Pinas Lakas sang Hulyo 26 sa handom nga mas mapaayo ang vaccine coverage sa sulod sang una nga isagatos ka adlaw nga pagpungko ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ini ang inalakipan sa pagbakuna sa 8.7 milyones ka mga senior citizens o kung 90% sang target nga 10.2 milyones sang elderly population. Kamakatag sang booster shot sa 50% sang 71 milyones ka mga fully vaccinated nga mga Filipino. Agod malambot ini, ginakinanglan sang gobyerno nga makabakuna sang 397,000 ka mga tao kada adlaw. Naka-record sang 104 ka mabagong kaso sa Omicron subvariants nga BA.5, BA.5, BA.4 kag BA.2.12.1 ang Pilipinas. Sino kay DOH Officer in Charge Dr. Maria Rosario Verriere, naka-record ang Pilipinas sa dugang 95 ka bagong kaso sa Omicron BA.5, .7 kag BA.4 samtang duha naman ka kaso ang nagdugang sa BA.2.12.2. Sa karon ang Pilipinas ang mayara na sa 3,107 ka kaso sa Omicron na BA.5, 174 ka kaso naman sa BA.2.12.1 kag 104 naman ka kaso sa BA.4. Sino kay Verriere nga 95 ka bagong kaso sa BA.5, 83 ang naka-recover samtang napaidalon pa sa isolation ang 5 kag gina-verify pa ang status sang 7. Ginpahayag naman sang isa ka security analyst nga dapat may contingency plan ang gobyerno sa Pilipinas bangod sa tensyon sa tunga sang US kag China bangod sa Taiwan. Suno kay Chester Cabalza, presidente kag founder sa International Development and Security Cooperation, kung mag-away ang duha ka pungsod, madalahig ang Pilipinas bangod ang China ang panguna nga trading partner sa Pilipinas sa karon kag ang US naman ang pinakamadugay nga kaalyansa sa Pilipinas samtang madamo naman sa mga Pinoy ang nagatrabaho sa Taiwan. Duha man ni Cabalza, ang anay kag karon administrasyon sang gobyerno sa Pilipinas ang nagatuman sa One China policy bilang kabahin sang balancing act sang gobyerno apang kinanglan sa gyapon panumduman kag preparahan sang gobyerno ang posible nga mga matabo. Napanagtag na sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD ang 4.1 bilyones pesos nga pondo para sa ikaduha nga batch sa Targeted Cash Transfer upon TCT program. Sudo sa DSWD dako ang bulig sini sa mga benepisyaryo sang TCT labi na sa nagasaka nga presyo sa mga nagapanguna nga balaklon. Madumduman una nagin patuman sang DSWD ang TCT sa tuong Hunyo sa diyan naglambot sa 6 ka milyon ka mga Pinoy ang benepisyaryo. Nagpasalamat naman ang DSWD sa DBM sa paghatag sang pondo. Samtang nagaprepara naman ang DSWD sa identification kag validation sang dugang nga 2.4 milyones ka benepisyaryo sang TCT. Plano naman sang Department of Justice nga himuon bilang dugang nga detention facility sa idalom sang Bureau of Corrections ang Mega Drug Abuse Treatment Rehabilitation Center sa Fort Magsaysay sa Nueva Ecija. Suno kay DOJ spokesperson Attorney Jose Dominic Clavano, luyag nila masolusyonan ang problema sa kagutok sa New Bilibid Prison agud hindi man mabudlayan ang mga preso. Ang NBP ang pinakadako nga pasilidad nga ginadumalahan sa Bucor nga karon mayara na sang 28,900 ka mga preso. Duha man ni Clavano, manami nga lugar sa Fort Magsaysay bagud mayara na sang drug rehabilitation. Palayag pa ni Clavano nga posible isaylo sa MDATRC ang iban nga mga preso nga yara karon na detain sa medium kag minimum security compounds ang NBP. Apan suno kay Clavano, kinahanglan pa nila makig-angot sa Department of Health kag Department of National Defense. Padayunon sa Philippine National Police o PNP ang programa sa ilang organisasyon nga dako ang nabulig sa pagpabilin sang peace and order sa sosyedad. Suno kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, padayunon sang hanay sang kapulisan ang ilang mga programa sa idalom sadtong nagapamuno pa ang Duterte administration. Dugang pa peace and order ang nagapanguna nga mandato sa ila sang presidente kag sila man ang primary executor sang layi. Palayag ni Angeles nga lakip sa peace and order program sang presidente among continuity rason kon nga anuman ang programa sa nakaligad di administrasyon nga nakabulig sa pumuluyo, ila ini nga ipadayon. Madumduman sa tuong Miyerkules nagpatigayon sang turnover of command kay Azurin, kagagin pahayag sini nga ipadayon niya ang kampanya kontra illegal nga droga, kang magatutok sa rehabilitasyon sa mga drug dependent. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:34, ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Kag sa aton mga
This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapung... sige, GSG, ano naman? G-SAG, ano naman? Hindi ko mabalos ang iyang profile name. Dende. May taon-taon na GSG? GSG, hindi ko Muraguro? kabalo, no? Anyway, sige lang, bayda. Jocelyn Song Comedia, yada, may aga. Nagkadto di hapon. Yes, our job, Nagkadto di yada ko. Huwag isa dalangan na mayo. Kay basa ko no, kay gaulan. Hindi ko may dryer, malanugay ka na blasang. Hindi ko basa daw. Sabi ko sino, dito ko lang siya, hindi ko siya kilala actually. Pag salod niya, may nagpangita ako, mamo ko, sino ni man? Mamo sino gani, pagambay, wala pa siya kasabat sa ngalan niya. Pagambay, Maninoy! Mamo ay abaw. Si Jocelyn Song Comedia, gid pagamoy na si mo. Mamo ay, pagambay na, bako, ano ba yung ngalan mo, miss? Sabi Maninoy, hindi ka mo siya. Ay, si Jocelyn Song Comedia. Kasama. Hindi ko nga mayo ko. Ako na ganun siya dalala mayo. Tanaw mo tayo. Tanaw ko tayo. Checking ko tani. Wala siya dalala. Basa ko no. Basa ko no. May dryer na blanugay ka nga. Kay Miss Jinky Dialagdon, good morning man. Kay dra kay Ma'am Vanessa Mayo bla. Mang aga dra sa may barangay Tangog. See you later, Miss Van. Diding Aluamiento, no? Kay Teresa Linaha Kayaw, good morning man. Nadumduman ko gali, kinambalan mo ko bagulang nga tani, dapat nagputi ko, no? Kay para red ka, tapos white ay mo nga mask. Dapat puti ang bayo ko, red ang akong nga mask. Nga hindi bikaw bi ang mag-black sang imask mo. Ako mag-black sa mask. Oo. Kaya ko to be mask. Hindi black? Pwede man. Kaya ang face mask si Ara. Ano na yung face mask? Puli ka pa eh. Or pwede man mga papel, bro. Nakalaing rin, no? Or pwede man ng papel. Di ba ilis pa ko? Para lang. Or pwede man ka. Ano ba siya mo? Kamutang lang pero nga may ngalan nga white in eh. I don't know. Be someone. Hashtag mo puti mo dyan. Na, te? Pero pwede pa ginang puti ni. Muna. Puti ini. Kala. Stop? Gusto. Kay Dennis Nuestro, dira sa Woodfire, Bacolod. Good morning, Woodfire, Bacolod. Sige. Kay Evelyn Sinaon, good morning man. Padayon lang ko ga-monitor sa Purok Gaysano, Barangay Elhis. God bless. Sige. Kay Christy Carpol, Javier Tanatan, good morning man. Magulo siya nagluso, tao? Gani, busy siguro sa life ya. Busy siguro sa, ano ganitong Why na to siya? Why na to siya? Itong Coco, ano? Coco, ano? Hindi, ang kwan bala, ang baligya, di sa aton. Ginabaligya, biko, go, brush. Wala, baligya, ya, ambot, way ko kabalo. Way ka to ya kabakal, ya? Nakabakal man, nakabakal. Parang sa mga perfume, may gani. Ano ba mo maglasa? True. Very enterprising, ya? True. Kaya Josefina Locsin Henerato, good morning man. Pag-greet lang kay Elena Kidato, nga nagapamatagid sa inyo diri sa Purok Magnolia, Barangay 7, Bacolod City. Yes, good morning dira sa inyo, good no? Good morning. Kag hindi ka malipat karon ha.
Kami awon to si Michiko, birthday ni Michiko. 18 years old na siya. Uy. Wala Eh, siya bakit nagpabalo tani ka nakatag. dibu na, hindi? Di bu na sa babae. Okay. Tayo pabalo si Michiko nakatag ka pa tani Blue Bill. Correct. No? Isa ko sa mga Blue Bill Oh, giver. galing ka ba yan? Di na siya pagkaon. Pagkabuto ba si pagkatag isang Blue Bill, mamba siya, Michiko, Puchiko. Nalaing kagawa. Sabi niya, mas makatipid. Kuguro ko, hindi na lang siya mag-i-inva. Kasi ito na, Michiko, Puchiko. Michiko, Puchiko. Kay gintutuo, gitubla nila ligad. Mabagamba mo, Michiko, Puchiko. Nagpadala ni Dayon si Yada Tess, no? Hi. Si Marjun Rivera. Good morning, no? Oo, sige. Kay Jocelyn ate, karagid siya. Si Luwena Tanyada, good morning lang da. Nang Luwena Tanyada, kuno Jonalyn Ninyal Di Cripito, good morning. Kay RR Joy, kag Edgar Sipida, Julius Celis, John Dexter, Kit Macariola, Karen Guzman, Lager, Dikila. Adlaw-adlaw naga-dikilya ni Goro. Naga-monitor sa Action Radio. Salamat. Kay Buyko Saddam Hussein. Uy, bongga. Kakululbaan kay Buyko Saddam Hussein. Always nagapamati dira sa may Silita, Barangay Alihis. Patamyaw lang, Buyko family. Thanks and God bless. Good morning, Buyko family sa Alihis. Okay, morning. Kay Miss Ginoy Cesar sa may Singapore. Good morning. Yes, good morning, Jane. No? Sa akong dira nga second cousin bala kay Lawrence Melgarejo con Clara sa Binalbagan. Good morning dira sa Imaday, no? Good morning. Sige, sa standby na kita. Standby na sa mga dugang nga balita. John Radio Philippine Standard Time, las 7:41. Kag sa mga detalye na balita international, nagpatigayon sa military drill sa mga warships kag aircraft sa China sa baybayon malapit sa Taiwan. Kahapon adlaw Biyernes, Agosto 5, sunod sa Defense Secretary nga mas naglala ang tensyon batok sa duwa ka pungsod matapos nagbisita sa Taiwan si US House Speaker Nancy Pelosi. Sunod sa ministry ang pagpalapit sa Chinese People's Liberation Army sa median line nga ang borders ang Beijing kag Taipei ang ginakabig nga isa ka provocative act. Nagasabat naman pagi sa radio warnings kag air patrol ang military sa Taiwan sa nasambit nga military drill kag ginpaalerto man ng naval ships kag shore-based missile system. Samtang magapatuman sa rollback sa presyo sa produkto sa petrolyo sa masunod nga semana. Base sa Mean of Platts Singapore sa ilang oil trading monitoring, posible mabuhinan sa 1.70 tubtob 2 ka pesos ang presyo sa kada litro sa diesel, samtang 1.50 naman tubtob 1.80 sa kada litro sa gasolina. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollars 55 pesos kag 55 centimos. Ang Singapore dollar, 40 pesos kag 21 centimos. Ang Hong Kong dollars, 7 pesos kag 7 centimos. Kag sa atong balita entertainment, nagtaliwan ng veteranang aktres nga si Cherry Hill sa edad nga 59 anyos. Siya ginkumpirma sang talent manager sa aktres nga si Annabel Rama sa iyang social media post kagabi sa Agosto 5. Wala naman na mentionar sini kung ano ang ginhalinan sa kamatayon sa aktres. Naibaluan si Cherry Hill ang masami nagaportray bilang kontrabida sa mga pelikula amuman sa mga palagwaon sa telebisyon. Sa balita sa sports, nakarecord naman sang bago nga pagdaog ang anak ni Anay Senador Manny Pacquiao nga si Jimuel Pacquiao. Pagkatapos sa pierde niya via decision si Dylan Merrikin sa enkwentro ang ginhiwat sa Quit Cannon Conference and Event Center sa Montebello, California sa itong Biyernes nga adlaw. Ang pagdaog sa 21 anyos si Pacquiao sa 3-round bout, ang pagbangon man niya sa una niya career loss sa itong nakaligad nga bulan sa Hunyo, batok sa Amerikano si Chris Smith. Sa karon na uyat ni Jimuel, ang record nga 4 kadaog kag 1 ka pierde. Personal naman nga nagtanaw sa ringside ang panganay isang boxing legend o kon ang Iloy sang ni Manny o kon ni Jimuel nga si Jinky. Ka mga utod nga sanday Mary Divine Grace kag Queen Elizabeth kag ang MP Promotions President nga si Sean Gibbons.
Ginako naman ni Jingking nga mas ginkulbaan siya sang gusto sa enkwentro sang anak ikumparar sa anay enkwentro sang yes nga bana. Si Jemuel anay paidalong sa training sa sikat nga wildcard gym sa kamot sang trainer nga si Marvin Somodio. Balita Espesyal! Alright! Energy, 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 energy! Yeah! Gina-practice ko na kayo basta makakanta kung balakaran sang medyo taas. So at least, hindi maiwan. Good morning, Action Boy. Kag sa mga action ta, happy Sabado sa inyo. Sabado, Saturday. happy Saturday. Kag sa nisong ating air mo i-greet mo na karon. Si Michiko. Yes, Michiko. Michiko, happy birthday. Good morning dara sa imo. Michiko Murayama. Happy birthday, Michiko. Michiko Murayama. Oo, di ba? Ano apelyido nila? Ni Mami Tess. Hindi ko sure kung Murayama apelyido. Basta Michiko lang siya. Si Michiko No guys ang imo da kung di ka siguro. Tikay ngalan sa Facebook liga ano gani. Maria Tess Murayama mong Basta Good anak morning ni na Tess Murayama. Sige. Morning da kay Marjun Rivera. Kag kay Anthony Rivera man. Good morning. Sige, good morning. Tapos ang imo blasuon bala si Mike. Gani. So, Mike, belated happy birthday. Do ka namin, gano'n sang pag-celebrate mo sang birthday mo kagabi. Sa tamaan ka namin sang pag-celebrate mo, nalipat kang padala lechon. Sako. sorry. Or basta nagpadala ka, so on Mike, pero lagi natag action boy. Amo na siya dad. sorry. Ay kala. No, lagi ko dumdum nga gaming padalagap sa akon mo. Basta magpadala siya lechon, tapos ginapit mo, tapos kung sino nakita mo. Malimtan ko pa na sa slakyan ko. Malimaho, panakarana. So, sige morning dala, no? Pero tigiling celebration yung kaganda. Yes, oo. Pila na si Mike man? 25 or 26? 25, 26. Ay, bongga. Tapos na siya galit debut. Yes, oo. Yes. So, good morning sa aton yung mga naga-monitor. Subong sa aton ha. Dra sa mga action ha. Again, ilawaga to. Ano yung aton promo? Gani. Kaya rada si mo to ba nga, no? Pero pa talik doon ta si mo lawaga blo. Kasi ka na text. Dali lang bala kay important so, mga factors. action ha, sa August 15, ma-start na ang Roleta promo sa Action Radio Bacolod. So, ari ang mechanics, dakop ka, daog ka Roleta promo sa Action Radio Bacolod. Ini mga ka-action, kabahin inisang pagsaulog sa Action Radio Bacolod sa amon nga ika-53 katuig nga anibersaryo. Sa August 17 ha, ang anniversary sa Action Radio Bacolod. So, ang promo mechanics, mga ka-action, magpamati sa Action Radio Bacolod on air man o kon Facebook. Number 2, ang madakpan nga nagapamati hatagan sang coupon. Number 3, kon magabaton o kon magabutan ang numero sang imo coupon, gilayon magkadto persona sa Action Radio Station, dala ang imo coupon para magpatiyog sa aton dakop ka, daog ka, roleta. Sa mga magabutan, sa programa nga tubtub sa udto or ang programa Action Reports for first portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, drama nga Barangay 684, Umbra, This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, kag nga taga syudad sang Bacolod, may tubtob la 5 kamo sang hapon sa pagpadulong diri sa station. So pamatigit mayo ha. Kung taga Bacolod ka. Kung taga Bacolod. Ang Kung mga magabutan kaya, naman, karon ari pa ipasunod ta. Ang mga magabutan naman sa programa sa hapon nga taga Bacolod, kag gabi programa This Is My Life, drama nga mensahe sa paghigugma, timbangan sang katarungan kag puwerte nga ability, Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, Action Night Patrol, may tubtub naman kamo las 12 sa masunod nga adlaw nga makapadulong diri sa station or las 12 sang udto, na? Okay, ang mga magabutan naman number 6, ang mga magabutan naman nga taga Banwa, kag number pasunod ko. Number 6 nga promo mechanics. Ang mga magabutan naman nga taga Banwa kag syudad sagwa naman sang Bacolod, may tubtob la 5 kamo sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. La 5 sang hapon. Yes, la 5 sang hapon. Okay?
ang mga premyo gilayon yung makuha kag madala pa uli. Correct. So dala lang kamo upod kay basi bugas ang yung magabutan maano blas matuon sa ruleta nyo. Isa ka sa akong bugas ti may lang tari ko ari di pirmi sa Action Boy kay siya na ang makarga Ako, kunwari lang kuya, kargaw ko na padalom. Sa Sa dalom lang asta. Hindi kay kasaka. So, kag next mga ka-action, ang promo again mag-uumpisa sa August 15, tugtog ni September 17, 2022. So more paggabot natin chances. sa mga winners. Yes, so more chances of winning gid yung mga ka-action. Correct. So brabla isa ka bulan nga nga gabot. Tapos hindi balaya sila nga isa lang sa isa ka adlaw, kundi ka Kadua. damo sa kaduwa gid. Di ba lay mo mag-anniversary mas damo bala. Mas damo sa anniversary. Balang talaga. Anong dugangan ko isa. Ako dugangan ko isa. Anong ka winner sa August 17. Yes. Ari mga ka-action, so ang promo amo to siling ko August 15 to September 17. 5 ka semana na ang promo. Kag mayara sa duha ka winner kada adlaw. Lunes tugtob Sabado o kon total nga 60 winners. Correct. Imagine, baka gida. So sa mga ang posible nyo madaugan, cash, gift checks, appliances, cellphone kag bugas. Bugas yung hindi kinilo-kilo ha. So ang Sinako niya nga bugas. Kag ang draw mga ka-action. Ara na nakita ko na ang mga bugas. Ang cellphone kita ko naman. Of course, para madala gid dayon nila. Bit na yun. Yes. So ang draw hindi ka na mga pagbalik-balikon pa. Ang Okay na na siya. Hindi pa balik-balikon kag ano pa balaw kag hambalo nga kay mabakal pa kami ek live. Oo. So aral lang na ya. Okay na na siya. Okay na na siya. Hindi kaya gusto ko basa. Hindi na. Ang drama. sorry. Tama na na. Sorry. Sakto na na. Basta daw ma-draw kita. Oo. Kag duwa ka dadlaw. Sige. So amo na ha. Diri na kita sa aton balita special. Si Cheryl de la Cruz ka pangayo man niya kung paano sa kuno makapangayo. Sino na? Si Cheryl de la Cruz. Taga din si Cheryl de la Cruz. Kadto di sa station gigaanta ka isa ka bilog coupon. Do taga DSB ni Sabala mo? DSB. Ay. Ma'am Van, morning dra sa imo liwat. Ma'am Van Mayo. Sige lang kay malibot Action Boy managtagtas ng coupon. Okay lang malibot ha? Sa karon? Hindi man karon. Saan no? Basta anytime next week. Mag-absent ka? Mag-absent ka. Kaya doon ka kiss ka lang daan ka absent to yaman. Nalibot imo lakyan basta. Imo lakyan. Basta ikaw gasolina. Wala nang problema, Basta ikaw lang gasolina. Wala problema. Sige. Okay? And kay Michael John Season, morning man. Sige. So diri nakata sa aton balita special, ini mga kamatuoran mga ka-action or mga facts na hanungod sa human body organs. So may mga facts sa Action Boy. Ay, gali. So ari una Action Boy. Atay. Your brain dito sa brain. Your brain doesn't feel pain kuno gali. Ay, true. So may nakabutan Abi ko ano yung pain that starts from the brain. Tapos hindi relay ka ang niya. brain na nagoroya ang nag-adapt bala kung makusian ka bala? Kusian ka duga sa brain mo. Uy, nakusian ka sakit. Pero brain mo yung personally Action Boy, wala siya feel pain. Okay. Amo na gani nga kaya operahan ang isa ka tawo nga bisan nagabugtaw siya kuno. Ay, really? Okay, wala hindi Ting brain niya puting ulo mo ya. Kiharo ng ulo mo. Ay, ilang da, mabugtaw. Kalaing galing no? Kangilo. So, amo na Action Boy. Basta hindi siya maka-feel pain ng brain. Okay lang. Okay lang. Sige. Kung maka-feel pain mo brain, lain na gurong brain mo ay. Basi ko. Sige na kung dinosaur. Basi ka bala feel pain ba lang yung mga brain kaya wala ka brain now. Hala kalain. Kalain na Posible brain. niya May tao man wala brain. Tingnan ka damo sige nang balan dito wala ka utok. Hindi kay mga arila niya paggamit na nila sa mga na lang yan, mga ambot Super explain. Super explain ko Action Boy. Kay kalain lang maloka wala ka brain no. Mas dako utok ko blasi mo, galing kay wala lang gagana. Makita ka na sa mga puti-puti na sa ako nga kuano boko, abi mo kaspa na ulo utok na aga sa lubra. So next Action Lain Boy. ko ng utok mo sa lunggan magwa. Ay hala ka damak mas Action Boy. So next, your heart beats around 115,000 times a day gili ko no. 115,000. Oo, a day ay pwerte no. Kay Attorney Dag Pandan, pilayahan man. Mga 12 guro. Attorney Dag,
Morning lang da. Kay liga do 30 lang to. More lang kay Attorney Daga. So, ang action boy. Per minute to yan, di man siling. A day na yung tambal. Gani. Kaya Attorney Dag Gani for me. Gani. Per minute yung nga Sige, total. Tako makalabot 115,000. Kasi kasuhan ko din na Attorney Dag. 115,000 for a day. Kaya Attorney Dag, mga 97. Alak lang. Siling ko action boy. Siling na Attorney niya, ako naman nakita sa duwa. Oo. Tapat kita ni karong nga duwa. Lain ba si may dala na di karong nga letter si Attorney Dag. Kabayro niya na tasagi. So next action boy, ang aton nga stomach action boy, amo ni naga tunaw sang pagkaon ta using chemicals. Pero hindi chemical kasi butang mo sunod. Nang ano action boy, using juices and digestive juices and acid. Muna sa tunaw sa acid na isa. Food. So next action boy, an adult bladder kuno. Bladder, anong bladder? Ang sa dito do sa video makita kita sa radyo mo sa ihe na. Ano mang gallbladder. Gallbladder maka-hold siya kuno up to 400 ml of liquid. 400 ml? Magali, no? Hindi masagali ka isa ka litro, ged? Hindi, good man siya. 400 ml lang? Okay lang. Kaya ang sobras na taguro iihi mo. Naman na sa. Okay? So, next action boy, ang atay ga-regenerate ni gali. Meaning gatubo liwat. So, pwede ka ka-donate sang atay. Like, kinanglan. Atay is liver. Yes, liver. Kinanglan may isang, ano na isang... Ako nang ibang kinahimo ng liver spread. Alam mo na. Story, Unang bal ko kapon si Ilab lang sa mga objective lang. Ning ko ang heart is made to spread love. Diba? Your heart is made to spread love. Ga-spread gani ang liver. Na heart pa. Pero, anong ni gali, no? Tuod gali, no? Nga, once, kaya pwede ka connection boy ka-donate sang... Liver. Liver mo. Kaya gano'n, wala na ako namang ga-grow back lang na siya ko, no? Pero kalaing galing, no? Buksan ni mo tiyan niya. Ay, di lang ko yan. Lamuntan na bing liver mo, Biyo? Ha? Lamuntang liver mo. Total mag-grow back mo lang na sa... Kaya doon na dami. Sige ako sa inom ko. Total mag-grow back mo lang na saya. Hindi ba lang? Hindi ka pahulam sa akon? Ay, hindi ko yung bala. Mo yan. Bala. Pagkita, ito yung liver sa atay. Liver sa atay. Liver sa baka. Bala. Oy, pero narabla heart transplant ligad itong baboy, no? Pero napatay siya galing action boy. Ang baboy? Ang yung transplant. Ang tao. Dumaligin, gin-transplant siya sa heart sang baboy. Tapos, nabuhi siya actually. Pero pila lang ka, after a month siguro or weeks lang, napatay siya. Timos ng baboy, Uy, na heart. Temo na sa silinga. Hindi ko ginlechon na lang siya. Wala kang di mo sang, wala kang puso. Wala kang atay. Ay, kulay. Wala kang baga. Ha? Wala kang baga. Ano? Baga. Bati ko banga. Kaysa una pa yung banga yan, ha? Pag inom lang sa banga sa una, kabugnaw sa tubig, in fairness. No? Galing kami mga lumot-lumot lang. Inyo ko rin mga yan. Wala lumot. Sagwa lang. Ay, inyo lumot. Masing inyo bangaya, kaya mong bangaya. Tuway mo sila lumot. Sagwa sa banga. Karak. Kaya mo na ako nagpapabugnaw. Yeah. So, next action boy, ang pinaka-largest organ sa aton nga body, kabalo ka na. Largest organ? Sa aton body. Wag balo. Balo ka na, ginambalan ta ng ligad. Skin! Skin action boy, diba? So skin is an organ? Yes, of course. Okay. So, amo na siyang largest. Kaya, syempre, bilog tang lawas. So, ano ka liwat? Ang Scan. largest. Scan. Charot. Okay, so, last action boy, ang aton kidneys action boy, amo na naga-filter sa aton blood gali. Okay. Ang ano? Kidney? Kidneys. The kidneys will filter your blood. Ay, perte, no? So, muna ang kidney natin, kailangan naman tagin na sa. Because, kung ang kidney natin ma-damage, ginatawag na ito na it is irreparable. Correct. Ang liver mo yan, mano pa na yan. Ang liver, gagrow back. Gagrow back. Pero ang kidney niya, hindi mo na ma-repair. So, halungan tagin na. Amo na nga kung maglambot. Hindi halungan tagin na because hindi maglambot ka na sa ano ganito na nang gina-dialysis. Ang kidney transplant. Pero man ka mahal, magluwas na. Mahal lang kung mag-match. Mag-match. Oo, kung hindi,
Yawan ka gina. So, mga halungan, tagit aton nga temprano pa, halungan ta ng aton nga kidney. Kidney. Para, Nila? kaya hindi lang yung mga scan ang halungan, kundi pati yung mga kidney. Alakalay. Kigan, Whiskey na mga ka-action, kigan kita di ka lang sa aton nga mga ka-action. Sa aton nga mga grammarist. Oo. Anong panahon na sila? Anong panahon na sila? Yung mga sa grammar. Nung mga sa grammar, kag pronunciation ba? Mga mayara na panahon sila eh. Mayara gina term sila. Grammarians. Grammarians. Amo na. Himo kay mga grammarist na ano ni. Ay, ikaw na yung nagamba. May mga message di kay karon sa aton yung mga teachers na ngayon butsi mo daw yan ang inobra niyo man. Mga scan kag kidney. Sige lang tulog pa man yung mga bata. So mag-pronounce sila mga bata skin. Skin and kidney. And kidney. Liver. Yes. Heart. Heart gid H gid. Nag-lesson mo sa iyo. Heart. Good morning, man. Heart. Good morning man kay Tito Awin Torres, Blackson mo. Yes. Good morning nanda. Siling di Jocelyn niya, hada Jocelyn niya. Mayara pag natod mo, tawag lang niya do, guno, utok mo. Di ba? Anong utok siyang guno aw? Wala ko kabalo, wala ko na usisa. Check the later. Huwag mo tanaw. Agamay guro, kiti ka may isang guno mo. Amo na. Gamay guro, utok. Probably nila, gadako, bala ko na ang brain mo once mag-edad ka, 1 year old. Bala, meron ka na nabasa. Mag-turn ka 1 year old, ang brain mo nagadako. Pila ito ba naman? 10 times o 5 times? Naipat ko ba sa mo na siya? Lain lang ko matamaan kadako. Sige lang, kadako. naman next time naman mga facts aungot sa brain. Lain lang ko matamaan kadako ang brain mo bala, kay kadako ng ulo mo. Ay, hindi na nayaw. Hindi na hydrocephalus. Lain mo na yan. Biko, anong lain mo na yan? Ang magdasin ang dako ka ulob lang niya may hydrocephalus ka. Ay kalain dapat din nila pagamiton nga term. Okay, it's not easy. To have magbalatian sila. Okay. Okay. Happy weekend mga ka-action. Alin Loe Himotea, morning sa Kaliling Kawayan. Damo na ba mati sa aton sa Kaliling? Morning daan kay kuana. Sa kay parinti ko dahil nervous bila kag sa Marites Kapihan. Marites Kapihan. Nila ni nang Bilendra kag ni Sardo. Sa Bagangbang. Marites sila Kapihan. Kay tilipunan sa mga Marites da. Good morning nanda sa Marites. Ang tagiyang dan Rain na sa Marites. Ay galay. Kay Jojo dira kag kay May Treyes morning dira sa inyo, no? Okay. Dali lang. Miss Jinky de Lagdon, araman. Sige, okay na? Okay na. Sige. Mga ka-action, happy weekend. Enjoy your weekend, mga ka-action. Inyo pamatihan aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action hotline. Upod ka-action, Art Tayhupo. Ang inyo naman diri ng news team. Action Dorel Cabal. Kag-action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.